the future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang mananang pasudlon tang report sa Kapitolyo, Gobernador Lacson ginpangunahan ang inaugurasyon kag turnover sa school building sang La Carlota City College. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpamunuan nanday Negros Occidental Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang inaugurasyon kag turnover ceremony sa school building sa La Carlota City College sunod sa La Carlota Negros Occidental kahapon. Ining aktibidad ang gin-umpisahan pagi sa ribbon cutting ceremony, pagpatigaw sa blessing sa building, pagpakita sa publiko sa marker, antes ginpatigayon ang balipot lamang programa. Sa mensahe sa gobernador iagin na siling ang pag-inaugurar sa sining bagong school building ang isa ka welcome development sa handog kon tinutuyo sa provincial government nga mas mapasangkad pa kag mapapag-on ang sistema sa edukasyon. Gindayaman sa gobernador ang school administration facility kag staff sa ila sinigin pakita nga dedikasyon sa edukasyon sa mga negrense nga estudyante. Ang seremonya gin tambungan man sa mga opisyal sa La Carlota kag sa college president nga si Dr. Virgie Rendon. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na si Milili Uligo, tamyaya kuno si Bosya Lito Baba, si Toto Alex Muntisara man na. Kay Billy Albay, good morning. Kay Jose Mongcal Torilla, watching live Binalbagan. Kay Salvador Tanalion, morning ko na. Kapitan ni Teba, tamyaw kay Sophia Angel Tanalion, Arlene Villalobos, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Doy Artor, tamyaw ko pamilya Dison, Dunton Aparozzo, Dihada. Okay. Kay Rimar Benigno o kon Rimar Biranyo Lingoste, good morning, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Dira kay Aladino Villalos Lumakad, good morning man. Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ya Bindol Family Tilong Kulot Caritatibo, John kag Namay sang Luna Lapas Iloilo. Kay Miriam Juso, morning monitor sa Manila. Kay Niliana Sabran, good morning, monitor kami dia. Sign off sa Barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan City. Sabran Family. Number 1 kikuno, ang Aksyon Radio. Kay Evelyn Sinaon, monitor kami. Nilani Hulagay, Sampurok Gaisano, Barangay Alihis.
si Idilaos kag Nanay Sabil, araman sila sa Victorias, naga-monitor. Si Armando Gabang, good morning. Ari kami gapamati sa Aksyon Radio. Kay Nilco Durumal, naga-monitor sa Victoria City. Kay Ruming Estrabon, morning kuno kay Ruming Hidalanga, pamilya dira sa Himamaylan, Talaban, Himamaylan, taga Talaban, Himamaylan, good morning. Subong man, dira kay Iljan Gabudilio Paburada, morning. Oh, sige, good morning Paburada, Merry Christmas, Advance Happy New Year. Kay Roger Burgos, tamyaw ya Mama Winnie Giray Burgos ang barangay Canmuros, Binalbagan, kag pamilya Burgos, San Agustin, La Carlota City. Always gikuno, naga-monitora. Morning da sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Paririmias Arroyo, kag Toto Raul Alibuga, bot kaladlan na sa pamahaw yan as dalom. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Advance Merry Christmas. Kay classmate Efren Pompirada kag classmate Nets Alarcon, good morning. Si Pare Erning Horilya gabugtaw na ni. Si Paring Istoy Querido, walking ka na. Si Pare Kinit Pabon, kamusta ka? Good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Oy, sa aton mga kauturan, kapi-kapi kamuda. Namin. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Sang Noneko. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Padayon pa ang pagtipon sa mga ebidensya sa Police Station number 2. Agad may baluan kung nanogit ang pinakamadalong nga motibo kakung sino ang mga persona behind sa pagpatay kay Attorney Danny Pondivilla nga pumuluyo sang Providencia Subdivision, Barangay Mansilingan, sining siyudad sa Bacolod. Kung mo Fred Patumdumam, ginluthang si Attorney Pondivilla sa Miyerkules ang kagahon sa sulod sa nga salakyan nga Honda CRV durante nga nagaparking sa 16th Street, Lacson at tubangan sang basket Bacolod, sakop ini sa Barangay 7, sinisiyudad sa Bacolod, nga nagresulta sa kamatayon sa biktima. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana, hepe sa Police Station number 2 Action Fred, nga ginakabig nila person of interest ang upod ni Attorney Pondivilla nga si Jubil Aguilar, nga Executive Secretary sang biktima, kag Chief HR sang Noneco, kag Dexter Incarques, nga Presidente sang Noneco Union. Ginaulat man Action Fred ni Pastrana ang resulta sang parapent test nga ginpatigayon kay Aguilar kag Incarques. Sa karon, ipalantaw Action Fred ni Pastrana ang dashcam nga yara sa salakyan ni Attorney Pondivilla, kalakip ang pila ka mga CCTV malapit sa lugar sa diing gintiro ang biktima, agod nga makahatag dugang nga ebidensya sa nagapatayon nila nga investigasyon. Ang trabaho ni Attorney Danny Pondivilla bilang General Manager sang Noneco kag Lab Triangle ang ginalantaw nga motibo sang insidente. Sulok kay Pastrana Action Fred, hindi pa klaro kung ang suspect nagkasakay sa motorsiklo o kung yara sa sulod sa salakyan ni Pondivilla sa matabo ang pagluthang sa biktima. Yari naman ang palayag ni Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sang Aksyon Radio. I have already directed na since 12 midnight pa kagabi. Dallas the Station Commander of Station 2, Lieutenant Junito Pastrana. Siyang OIC da subong na nag-schooling si Captain Quindon to intensify the conduct of investigation. So if ever medyo mapudlay ang pag-conduct, we will create special investigation task group para ma-resolve na tayo yung kasa niya. Pero sa subong sir, wala pa kamo sa naging create nga task force. So far wala pa sir the ongoing pa man ang investigation ta, wala pa man nga 24 hours. But if ever kayo may mga ginatutukan pa man nga mga person
personalities, most especially ang iyang mga upod kagabi. No? So after this, if ever nga daw wala pa tasang development, we will create ITG task group. Kasi work-related man wala pa ta kapalugit kung nanugit man, but kanang ang gulogi na try to give ning tutukan. Are you confident, Colonel, nga masulubatan ng kaso sa pagpatay kay attorney? Yes, sir. Tinguan gini namon, sir. Tingin namon tapat pagka hindi ni siya ma-resolve. Ang suspect, sir, mga pinakabig ng ginalantaw nila. Do isama lang siguro, sir, no? Kaya may mga gwardiya man kunota, sunod sa aton ng mga investigators, witnesses to gabi. Anak lang sa tabok, may gwardiya man to sa piyak sa may ginaparkingan, do wala man gani sila kuno kapatigid sang lupok. So, amo pa na ginatutukan ta. But prior sa insidente, sir, may ara naging mapamahog sa biktima, sir? Amo na sa pagkabati ko, sir, may mga threat naman ni kono si attorney. Amo na naging tukibon tapagin. Kapos ng kooperasyon sa pamilya sa inyo, sir? So, para okay man, sir, kaya may utod man isang kabaro pa na mo, no? Si Lieutenant Colonel Pontevilla. Gabulig man sa akon, pati utod nila nga bahay, gabulig sa akon. Bacolod si Director Police Colonel Thomas Joseph Partier sa interview sa Aksyon Radyo. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nagka-report. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 kay imposible man sa piyak may security guard. Sa piyak may security. Lupok sa kurite 5 hindi bation triangulo. Bisan triangulo gali bation, bisan libintador, bado kay imposible nga wala mabatian. O kon puwerte lang ba si kagahod man, no? Pero imposible na ya. Ang lupok ya sang kurite 5 batian mo gina. Imposible nga hindi mabatian sang mga gwardiya. Oo. Disyembre, wala kalabot, 24 ba? Tani medyo pumulo pa malandong magita. Hindi kita na maghimo sang mga kalakasan batok sa aton isid katao. Panong dumon taho nga amak mo subo man. Masulod ang Pasko kag bag-ong tuig. Hindi kay mo ya kahingabot. So daw masubo ba tiyagon tani untatan tanay ning linutangan na yo ba hindi man naton pagtabuon sa bulan sa Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na kay Marialyn Bilar Hacolbe Lombo. Good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon kay Nico Durumal watching live sa Victoria City. Taga Victoria City, good morning ba? Si Vanessa Mayo. Hello! Oh, hello man! Di da mo gikaayos no? Ba, gaya tabi da. Plus may snowstorm. Ba, blizzard. Tomorrow kami dire. Dire sa Bagyo. Dire sa snowstorm. Ang aton kundi kuno bot lingon ni Star. May bagyo dire, snowstorm lo sa ilanya agay. Negative 10 ba? Pati ako din nalatnan sa katugnaw ang temperatura dito. Subong cold kaayo. Merry Christmas. Kurog. Ato ko to maligo ko nang gato pa sa ulo. Balaglantaw ko sa pelikula. Ang gagaputi-puti ilabok. Kay Candido Hildore, good morning man. Kay Chao Esrabon, kamusta pamilya Jula kag pamilya Misa? Oh, good morning. May lang nga pag-monitor. Dira sa Rizal Bay kuno. O Rizal Baybay gali sa Cadiz. Kay Inday Blasa, good morning. Subuman kay Milbin Pinyapel. Good morning. May lang nga pag-upod-upod kon kaagahon. Patultugnaw ng huyop sang amihan. Dalaan sang low pressure area. Ang pinakatugnaw yung bulan, amo ang bulan sang Enero. Pag magtunaw na ang mga yelo sa Siberia kag China. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magapadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, pinala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Liyan kami lang May pamangkot lang ko, may tumor ka bala, may bukol. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliner. Resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 26-13. Una nga bula, resulta 26 kag 13. Second draw 34-9. Ikadua nga bula, resulta 34 kag 9. Second draw 24-22. Ikatatlo nga bula, resulta 24 kag 22. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita jackpot 89,533,642. Ang jackpot 89,533,642. Kombinasyon in any order 7, 14, 13, 54, 30, 19. Resulta sang 655 7, 14, 13, 54, 30 tag 19. Sa ilo kita 645, baw dako-dako ng jackpot, 104,831,145. Ang jackpot 104,831,145. Kombinasyon in any order 13, 43, 4, 31, 25, 35. Ang kombinasyon 13, 43, 4, 31, 25 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:24. Balik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilman Tupino Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo, naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sa mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie de la Fuente. Action Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga tao. And above all,
Yan Action Radio Bacolod ang among commitment hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Action Radio. Kag amuman mabinuligon gid sila. Kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sang pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo? Naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN,
hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problem. City Legal nga opisina i-review ang CCTV ordinances sang Bacolod. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Iga-review sa Bacolod City Legal Office sa kon CLO ang CCTV ordinances diri sa may syudad sa Bacolod. Irisano kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. matapos man ang pagtiro patay kay Noneco General Manager Attorney Danny Pondevilla nga ginuthang sa may dalan Lacson. Kahapon nga adlaw ginpahayag ni Ting nag-apelar ini sa kapulisan nga masulbar ang kaso sang pagpangluthang para matagan man sa hustisya ang pamilya sang biktima. Suno kay Ting, mas maayo nga may CCTV ang mga establishmento para mausara sa tion nga may mga insidente bangod hindi maluwat ang istorya. Para kay Ting Action Fred, ang ordinansa angon sa CCTV ang dapat beras ang access sa footage ang mga imbolbado kag hindi lamang ang kapulisan. Kilala ng Ting Action Fred si Attorney Pondevilla nga isa lamang katuig ang agwat nila sa law school. I-check ko na may parte CCTV kay amo man gusto ko man na kay kung mag-crime prevention na dapat man na ang parties makakuha man access hindi lang abal na isa lang ka party makakuha permi access, dapat ang iban man na party makakuha man access. Dapat yan si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon na proven and tested ang kaepektibo sa life extension na vitamin D3. Dako ni siyang mabulig para malikuan ang mga heart diseases sa basimana sa mga clinical trials sa Life Extension Vitamin D3. Action Radio Philippine Standard Time las 5:38. Balik ako pagkatapos ini. Ang Starlight. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan
sang katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permit makamit, tapos kakulbaan ko permit kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permit sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permit, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan ka. Kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Miskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko
hindi ko permi makamit. Tapos ako ba, hindi ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dahil permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ba ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong. Ang report ni Action Jan, masubra 400 o kon 400,000 pesos nga siya mo na-recover sa Western Visayas sa sulod lang sang isa kaadlaw. Puwerte ba? Si Action Jan may report. Sa sulod lang, Action Fred, sang isa kaadlaw na kapadigayon sang 8 tanan o kun 6 tanan ka mga operations ang Police Region Office 6 kahapon nga adlaw Disyembre 20. Sining 6 ka mga operations, 8 ang mga nagkradakpan kag kapin 62.75 gramos gid sang illegal nga droga ang ilan na recover. Sa ining mga recoveries, ini action na Fred nagabalor sang 426,200 pesos. Tiyambad na rin Police Major Mary Gay Socorro Borio ang spokesperson sa Police Region Office 6. Ini lamang nagkapatimaan nga bisan na holiday season, padayon action na Fred ang operations sa kapulisan para lamang mamintinar ang peace and order dali naman sa Region 6. Kung bahay naman sa arrested wanted person na pagambalan, nakadakop naman din sila sa 2 ka mga most wanted person kag siyam tanan ka mga other wanted person o kung 11 tanan ka mga most wanted person sulod lamang sa isa ka adlaw action Fred. Sa pagpatigay naman sa implementasyon sa mga local ordinances, nagapadayon man ini kay 971 gid ka mga operations ang ilagin padigayon kag ang pinalidad nga ilang ginapatong nagalambot man sa 169,850 pesos. Nagalaon diri siya Borio nga magapadayon ang ining accomplishment subong man ang pagpadigayon sa kampanya kontra illegal nga droga ilabi na sa palabuton nga Pasko tubtob sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig Action Fred. Sa tutanan ng mga ka-aksyon sa nagapangita dara sa may kape kung kagahon basta kape at isa lang at gina-endorso sa inyo ha, wala si ban pa mga ka-aksyon mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ini nga kape per tigit ka namit sang sabor manamit ini nga sa isang kape mga ka-aksyon hindi makapasulab sa inyo nga tiyan. Ginamo lang gina-recommend natin sa inyo basta kape inyo ginapangita, isa lang ating rekomendasyon Dr. Alfred's Green Coffee. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:52. Pederlep Lending Corporation. Kinapaybalo nga ang Pederlep Lending Corporation. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang purok kalubihan dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa PN nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat no nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay kung sa iyang mga kaupo nga mga opisyalis kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.